Isa naman katurista nga nagpameke sang requirements na intercept sa Kalibo International Airport. Si John Sala nakatutok. Naglabot na sa 20 tanan ka mga turista ang nagbayulara sa mga ginapatuman nga protokol antes makasulod sa isla sa Boracay. Kaangay sang pagpasa sang peke nga RT-PCR test kag hindi pagsunod sa insyakto nga guidelines. Naglaom na ang Aklan Provincial Government nga hindi na ini masulit pa apang kahapon lang sang hapon isa liwat ka turista halin sa Manila ang nagpasa sang peke nga RT-PCR test. Wala pa sa negatibo nga RT-PCR test results ang nasambit ka turista antes maghalin sa Manila. Apang nagpasalig ini nga sa iya pag-abot sa Kalibo makapresentar ini sang RT-PCR test. Gani ginatagan ini isang temporary QR code. Apang peke nga resulta ang ginpasa sini gani gilayon nga gin-intercept. Mga style nila nga daw about to board the permit. So nag-submit ng another one. So na-issue ang temporary na mga QR code. Bangod sinisuno kay Attorney Ibareta, hindi na sila mag-issue pa sang temporary QR code agud hindi na maliwat pang natabo. Hindi naging siguro kami mag-issue ng QR code na temporary. Pagkakasuhan sang LGU ang nasambit nga turista, ginamat-amat naman pasakaan na sang kasong una mga turista nga nagbayular sang protocols. Samtang matapos magpositibong siyam ka mga personnel sang Airport Firefighting Unit, ginpaidalom na sa mass testing ang tanan nga mga empleyado sang Kalibo International Airport. Balita alin sa probinsya sang Aklan, John Sala, One Western Visayas.